Aprubado na sa Konseho ang resolusyon nga nagapahanugot kay Iloilo City Mayor Raisa nga magpirma sa loan agreement nga 300 million peso sa diin maghautang ang syudad sa Development Bank of the Philippines. Ini ang gamito na good mangina budget sa pag-umpisa sa construction sa Iloilo City Community College Campus sa bayan sang Fort San Pedro, Iloilo City proper. Sino kay Iloilo City Councilor Rex Marcos Arabia, ang chairman sa Committee on Appropriations, iagin pahayag nga kinahanglan nga mag-upgrade sang pasilidad sang eskulahan agud nga hindi madulang ilang accreditation sa Commission on Higher Education o CONSED. Pahayag man ni Arabia nga importante nga mag-loan ang syudad bangod man nga napaina ang 2026 sa budget sa tagsa ka mga galastuhan. Ibaluan nga iniman ang labing unang nga utang sang syudad sa idalom sa administrasyon ni Mayor Raisa Kinanglan ang 300 million loan sa DBP kay bangod sa kinanglan i-fund ang construction sa relocation campus sa Iloilo City Community College na i-construct sa sa Fort San Pedro area nabla sa Barangay Concepcion. Ang necessity na kasi ang ginakakulbaan ta kay base madula ang accreditation sa ICCC pon same campus gyapon kag kay ang facilities dito deteriorate na. Nabalian ang pahayag ni Attorney Rex Marcos Arabia, konsehal sa Iloilo City.